Mayagayad nga adlaw sa inyo mga kapagtuon. Good morning sa inyo tanan. Nga nagasubaybay diri sa atong programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Inyo alagad Brother Giselle Kiyong, nagapanumbalik kita diri sa paghatag sa inyo sang pipilakan naman ka mga pagtulunan nga sa siningaga atong pagatunan. Mga kapagtuon sa sini nga adlaw, no, nakita niyo naman dira sa title ang aton nga pagatunan nanungod ini sa nga history, no, nanungod sang ginatawag nga All Souls Day, no. So madamo ining wala na kay balo sini kung ano lang so All Souls Day nga term, no, kag may ara blay na makita naton sa balaan nga kasulatan ang ina nga sa isang selebrasyon. Kag paano nato ini nga mahangpan ang ginatawag nga All Souls Day, no, kag ano ang mga nagakatabo sa sina, kag ano ang mga butang naga-exist sa sina nga selebrasyon, no, sa ginatawag nga All Souls Day mga kapagtuon, no. So ginatamyaw naton ang tanan, no, nga mga kabyanan naton nga nagasubaybay diri sa aton programa Kamatuoran Pagatunan, no, sa malambutan sini nga programa. Ako gid nagaabi-abi sa inyo natamyan naton sa third year sale dira sa Dueñas Church, no, kag si Sister Aiza dira sa may Hibaw-an Church. Kag subong man ang iban hindi naton matamyaw, no, tamyawon naton sa katapusan sining aton nga video presentation mga kapagtuon. Antes kita magumpisa, magapangamuyo kita. Makagagahom nga Dios sa sini nga aga Ginoo, madamo nga salamat nga ikaw nagatag sa amon kay ginan nga makatuon sang imo mga kamatuoran. Kabay pa Ginoo, yatag sa amon ang kaalam upod sa amon mga tumulo mga kapagtuon nga nagasubaybay sini nga programa. Kabay Ginoo, ikaw maga-bless kag magapakamaayo, magahatag sang kaalam sa tagsa-tagsa sa ila kag sa akon man nga magadala sining kamatuoran Ginoo. Kag imo kag sa imo natugyan mo ng tanan sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Okay, no, sa sining adlaw kay ang ini nga pag-record, no, November 1 2022 mga kapagtuon, kag nagaselebrar ang kalibutan karon sa ginatawag nga All Souls Day, no. So diin gid ini bala nag-originate, no, ang ginatawag nga All Souls Day, no. Ibutang taman diri sa nga side, no, ang akon pagkabasahon diri nga makita naton ini sa www.familysearch.org. Nanungod sa ginatawag nga All Souls Day, no, history and traditions. Ambal diri, sometime in the 10th century, no, the Catholic priest Saint Odilo of Cluny instituted All Souls Day, a day to pray for the souls of deceased, no, diri sa ila, no, family members, ordinary men and women who had lived good lives and were waiting in purgatory until they were worthy to enter heaven, no. So no diri sa sini nga sinulatan, no. So ang inigali nga tradisyon mga kapagtuon, no, may mga abyan kita, no, nga mga Roman Catholic sa iban nga mga denominasyon, no, nga way kinsindi sini, no. Pero aton pagid ini pagtalakayon kung ano pagid ang mapadalman naton, kung ano ang kahulugan sining holiday, no, sining ginatawag nga All Souls Day. So no diri ibutang taman diri sa diri nga part, no? In family history had a favorite holiday. It would have to be All Souls Day. The 1,000 year old observance that falls every on November 2, immediately after All Saints Day. So day which is on November 1. So diri nagapaya gali mga kapagtuon ang All Souls Day
sa sining ginasilibrar nga sang kalibutan karon. Ang All Souls Day o kun ang Pista Minatay, November 2, gali ya mga kapagtuon ang ginabutang diri, no? Nakuha naton ini sa writings ni by David Nelson, no, sang October 21, 2021. An introduction to All Souls Day, Family History Favorite Holiday, no? So diri gyud nagapahayag mga kauturan nga buwas pa yan, November 2 ang All Souls Day. Ang subong ya All Saints Day, no? So no diri day is for remembering people who have died, no, sa pagdumdum sa mga napatay nga mga mahal sa kabuhi. But while All Saints Day is focused on Christian martyrs and saints, All Souls ang baldri mga kapagtuon, no, day is all about the members of your own family and family tree. No, so ari din na mabasa man naton da, no. It is a day for being with family, visiting cemeteries, sharing memories of loved ones, and honoring tradisyon, no. So amo niya ang ila, no, amo niya ang gina-celebrar karon sa kalibutan, no. Bisan pa gani mga Seventh-day Adventist, no, mga amo ni nga mga inadlaw sang ginatawag nga Pista Minatay, no, naga-celebrar man gani, no, nagaluto-luto man. Basahon to pag diri, oh. To be clear, both All Souls Day and All Saints, they are prepared days associated with the Catholic Church. But members sa mga utod naton nga mga membro, no, sa Catholic Church, but members or other Christian churches also observe this holiday. No, so mo ina iban may mga iban nga mga prasman sa may mga iban nga mga tumuluo man nga mga Seventh-day Adventist nagaselebrar man sini mga kapagtuo, no. Pero ang original gid sini, ang originate gid sini mga kauturan naga-celebrate Roman Catholic, no. Gani kiti kalabanan sa mga membro, no, sang Seventh-day Adventist, no. Ang kalabanan sina diri converts, no. So kuan man, no, hindi pa madula bala ang ginatuwag ng mga kaangay sina nga selebrasyon, no. Kay ti naanda nila sang mga nagliligad pagid nga mga katuigan, no. Kag amo ina, no, nga nangin traditionally, no, pagkadto sa mga way man na problema, no, nga nagakadto kita sa pagdumdum sa aton himata nga napatay, pero hindi ta na paggastoryahon, hindi ta nato pag-ustoryahon kahit napatay naman to, no. Matabo ina mangin immortality of the soul na karon, no, ang ina ang sitwasyon, no. So natun-an ta na last time, no, mga kapagtuon. So amo ina nga sa subong tun-an naton ang ginatawag nga All Souls Day, no, kung ano ang mga butang nga nagakahanabo sa sining adlaw, no. So ano pagit ang ginahambal diri sa Mexico, for example, it is famous, miyara sila isa ka famous nga festivities, no. Ang Mayan culture, no, Dia de los Muertos, no. Ibutang ta diyo sa screen para makita niyo mga kapagtuon. It was disrespectful to mourn for someone who had died. Hence, the colorful costumes, lively music, delicious foods, and that day of famous poor, no? So, amoy na ang ginapahayag dira mga kapagpo. Sorry pag diri mga kuturan may pamangkot, no? When was the first All Souls Day? Di nagumpisa ang ginatawag nga Pista Minatay, no? Adlaw sang Pista Minatay. Yeah, to understand the origin of All Souls Day, we should probably start with All Saints Day during the Middle Ages, no. Sa Middle Ages pagali no, umpisa. Most Christian communities held a yearly feast to honor the church saints, martyrs who had died and gone to heaven. And time this day came to be known All Saints Day, no. Muning ilang ginapahayag diri, hindi ko na napag-elaborate. And the Catholic Church made it a holiday of obligation, no. So diri ginapahayag, no, sang sining nabasa naton nga isa ini kuno kabalaan nga adlaw sang ginatawag nga obligasyon, no. Hindi ko na kaintindi kung ano na, no. Sometime in 10th century, the Catholic priest, no, sa nabasa tanin ni nagliga na wala na dugay, Saint Odilo of Cluny instituted All Souls Day, a day to pray for souls, no, of deceased family, no. Nabasa tanan na kay na. So
paano ang mga tao nagka-celebrate sa ginatawag nga pista minatay, no? O kon All Souls Day, no? Niya today, All Souls Day is observed around the world, no? Bilog nga kalibutan by people of various faiths in cultural backgrounds. Some of the traditions are common to all people, no matter the language of country, but theirs are unique, and you won't find them anywhere else. Consider a few examples dere, no? So may mga festival, no? May iban nga nagapalupad sang mga burador, no? Mga kites ba na, mga kapagtuo, no? Sa iban nga mga lugar, no? Dason sa Mexico, may ara man sila nga mga candy skulls, no? In candles, no? Nga ginaubra, ginatawag nila nga Dia de los Muertos, no? Sa Pilipinas naman yan, nagaluto kita kuno sang mga pagkaon, no? Nga ginahalad sa mga napatay nga mga mimata nato, no? Sunod dire, oh. Kag nagabisita sa mga lulubngan, no? Nagasindi sang kandila, even spend the night there, no? So mo ina, no? Sa pagdumdum kay isa ka tuig. Kaysa mo lang ina nga adlaw, no? So amo lang na, no? Ang tio, no? So ako wala pa ya All Saints Day, wala pa All Souls Day, no? Nagakadto na kita sa sina nga lugar para sa pagdumdum, no? Paabuton pa na yang amo nga nga tion nga sa diin. Gutok na bla, no? Pinoy pa yang daan. Kundi na yan ginutok, amo pa ya pagkadto mo dito, no? Ganin kiti amo na gurong time. Pero madamo sa mga time, no? Makaduaw man kita dito sa mga lulubngan sa aton himata nga nagkalamatay, abyan, no? Mga inigugma sa kabuhi, no? Hindi na naipapaabuton gid sa amoy na ang adlaw kag sa pagduaw man dito sa pagdumdum mo nga isa man sa mga kabahin sa aton kabuhi nga naguna-una lang sa aton, no? So okay man lang na, no? Pero hindi ta na pag-istoryahon ina nga patay, no? Kay way naman na sa may na matian, way naman na sa may na batyagan, way naman na sa may na kilalaan o kon blackout na ginasaya, no? Suno sa Manugwali kapitulo 9 bersikulo 5 kag 6, no? Natun-an ta na last time diri mga kapagtuo, no? Sa Poland naman niya mga utod traveling home for All Souls. They can be most similar to Easter and Christmas. Families visit the cemeteries, their ancestors are buried and set night aglow with a veritable bonfire of candles, no? Sa amo ni sa iban nga mga lugar, no? Sorry naman di mga kapagtuon na may pamangkot naman diri. How should I celebrate All Souls Day, no? Paano ko i-celebrar ining ginatawag nga pista minatay, no? Sunod diri, butang taman diri sa screen, no? Sa ginkuan nato ni, no? Ginkuan ta ni bla nga mga quotation, They make time to celebrate your family and its history. Does your family have any favorite games or activities? So ano pagin mga pagkaon nga paborito natin quite brings the family together, like participating in a beloved tradition, or how about starting a new tradition, something you can do every All Souls Day from here on out, no? So madumduman naton ang mga photo album, no? Naga-share kita sa aton mga himata nga napatay, no? Sang kun anong iya nahimo sa inyo nga panimalay sa inyo mga abya, no? Nagahimo kamo sa mga pagkaon, mga dessert, no? Kag ano pag ginadaring ginahambal diri, nagahimo kita sa mga butang, no? Nga meaningful, no? Sa panimalay nga sa diin. Actually mga kapagtuon, ang ginatawag nga ang ina nga selebrasyon, no? Hindi man amalain nga nagaugyon man kita sina sang sina nga selebrasyon, pero sa iban man nya nga dito na pagpaabuton kit sa sina nga mga sa sini nga mga tinio, no? Kay ting video nga ni subong November 1 ko ni November 1 ta gina exactly 2022 nga ginapasad ta ini. So man ay problema nga magkadto kita dito sa himata ta nga napatay, no? Pag magduaw dito kag tiponon ang panimalay, no? Kag maginistoryahanay is part of ginatawag nga reunion, no? Sang panimalay nato, no? Kag maginistoryanay sa mga butang nga makapalig-on sa pagtuo naton sa aton Ginoo, no? So wala na sang conflict dira, no? Wala sang dapat ibatihan dira
Pero ang namin ko diri mga kapagtuon basta patay-patay na gid ina, no? Pero ina nga mga katawhan karon nagakadto sa sining mga sa mga sementeryo, no? Sa mga memorial park sa pagdumdom, no? Sa pagduaw man kiti amo na guro ang time nga makakadto sila kay tungod sang kasakuon, no? So amo lang gid ina, no? Ang time nga makakadto sila kag makaduaw man sang himata nila nga napatay, no? Pero sa akon nga part, no? Ang ina nga sang buluhaton, no? Ginahimo ta man na sang una. Pero apang subong, no? Way tanan na ginahimo kay tinahimo tanan na sang hindi pa ya November 1, hindi pa ya November 2. Actually, ang nasulat diri sa ginbasa naton kay ina, ang All Souls Day buwas pa ya, no? November 2 mga kapagtuon, no? Pero ang Seventh-day Adventist mga kapagtuon wala sang doctrine nga nagapahayag sang ginatawag nga sang ginatawag bala nga kwan, no? Ginatawag nga All Souls Day, no? May teksto ako nga pagbabasahon diri sa inyo mga kapagtuon before kita mag close ini. Ariyo sa Acts chapter o kung binuhatan chapter 5 verse 29 nagapahayag diri mga kapagtuon bal ni Pedro dere. Si Pedro kag ang iya mga kaupod. Yang balya dere ang Dios ang dapat namon tumanon kag indi ang mga tao, no? So ang naghimo sining ginatawag nga traditional sa pangkalibutanon nga mga tradisyon is tawo lang, no? So wala siya nagakahulugan o kon nagikan, no, sa aton Ginoo nga himuon ining isa ka adlaw nga sa diin mangin kabangdana, no, nga makakadto sa ina nga lugar, no? Way man problema, no, kung magkadto kita dira sa pagdumdum sa aton himata nga napatay. Pero kung may ginahimo kita nga labag, no, sa kasulatan sa Ginoo, labi na gid sa pag-istorya sa mga patay, no, hindi na naya pwede, no, mga kapagtuon. Sa wala yan nasulat diri sa balaan nga kasulatan nina. Pero ang bal diri sa sini nga kasulatan, ang Dios dapat namon tumanon kag hindi ang mga tao. Kaya ang Ginoo nagsugo sa aton ginambalya nga dumdumon ta. Remember the Sabbath day to keep it holy. No, amo na yung dumdumon nato ng adlaw nga Sabado. Na, no, way sa mga ginhambal nga kung ano pa nga dumdumon, no? Isa pa gid dira nga ginapadumdum ni sa aton dumdumon ini sa masunson, ining ginatawag bala nga Last Supper, mga kapagtuo, no? Dumdumon ta sa handumanan sang Ginoo, no? Amo na sa ang pipila ka mga butang nga nagapahayag sa ato, no, mga kapagtuon sang gugma sang aton Ginoo, no? So nalipat lang ko sa isa ka teksto nga sa kung di ko magsala na Genesis, no, or sa Exodus, no? Aton nila ibutang lang diri sa screen, no, kung makita ta naton dira, no, nga ang Ginoo nagapayag dira nga ako amo ako, no, in memorial, no, sa pagdumdum sang pagka Dios niya, no? So ibutang ta lang ding teksto, no, kay aton nila nga para nga makita nato, no, para makita niyo ang ginatawag ang ebidensya, no? So sa sining tio, no, madamong gid salamat sa pag-upod nyo diri sa aton nga programa diri sa kamatuoran pagkatun-an, no. Pasalamat kita sa aton nga mga kapagtuo, no, nagapadayon sa pag-upod diri sa programa. Nagapangamuyo kita, no, nga mabuligan kita sa Ginoo nga maka-set up kita sa maayo-ayo gid nga studio, no. For the meantime usar kita diri sa church, no, sa studio kung may ara kita nga tani nga isa ka studio nga mabutangan ginaton sa aton nga mga recordings, no, mga lives naton, no. So kabay pabuligin nyo ako mga kulturan kag mga kapagtuon sa pag himo sini, no, kag sa pagpanumbalik man ni Brother John diri sa aton nga programa kag sa iban pa nga mga ginaimbitar naton diri. So ginatamyaw nato, no, atamyawon tani, no, ang aton nga mga kabyanan nga nagasubaybay dan. Okay, tamyawon naton diri si Brother Harley Cerilia Soliano, Brother John Pres de Peria Dipol, Sister Clarita Tubong Banwa, Esther Lorely Lamela Villaria, si Brother Kenneth Lim, si Brother Rex Rios Malte, si Brother Bods Alcobilia, no, permini sa ato, no, nagaupo diri sa programa. Tanan ni sila permimi, no, si Brother John Arroyo, migo naton si Leonito Isig, no, Junior, no, si migo naton Butchok, Sister Ellen Rose Malte, no, Barangay Norte,
Sister ay sa Joy Oyog no, permi sa nagasuporta diri sa aton programa. Thank you gid sis no, ang Ginoo maga kamaayo gid sa imo. Si Brother Nathan Pilapil no. Bro, kamusta ka dira? Maayo gid nga adlaw kung makita nyo ini. Kita mo ini no. Gina tamyaw ko gid dira ikaw no. Sister Jercel Undoy Iskalo isa ka maayo man nga anak sang Ginoo no, nga nagisupport man diri no sa aton ministry no. Wa siya kalipat sa aton diri. Thank you gid Sister Jercel no sa imong pagsapdag kapag support diri sa aton nga programa no. Ang Ginoo gid magapakamaayo sina si imo no. Si Brother Christian Mahait no, Conel no, nagaupod man sa aton diri. Si Brother John Mark Tabutol no. Si Brother Arian Modina permini naton nga isa na naton kautod ini. Brother Roberto Macamang, Sister Che Lamela, Brother Rinaldo Sipasio, si Roas Noy Pijeri, si Lodilin Losi Sernal Sistero, Lodilin isa man nga naga-support diri sa aton taga Nilaw Church no, nga nagasapdag man sa aton diri no. So pray nato no kay ang iyaba na mga kapagtuon hindi pa ni siya certified nga Seventh-day Adventist no, pero pila ka adlaw no mangin katapo na sa sang aton nga pangamuyo naton katapo sang pamilya sang Ginoo no. So hay dala ka Sister Nodelin Lucy Sernal no sang sa ganing lugar basta nambal ko na to okay. So, si Brother Arnel Monasterio sang BG Delight no. Brother Arnel kumusta ka dira? Si Brother John Melbert Victoria Duhina no, atong ginatamyaw dira. Sister Yani Bel Modina no, nga ako ni nablos ni sa sinikway. Pud mintay mo ni ako nanay tamyawon no, sa sunod matamyaw naman kita. Try kita nga maka-live no. Broadcast kay sa subong mga kapagtuon medyo magawod ang aton audio, may nagatukar dito sa laway expect ng pag-abot ko way pana dire nga nagagawod pro kaluyan ang aton microphone ini nalipatan ko sini pro basta hindi ini makapture ang dito sa likod gid no, pro puro lang tanan sa puro lang tanan sa front no. So kabay pa no, makakita na kita liwat kag makainustoryahan kita sa mga pagpakamaayos ng Ginoo sa aton. Kung pagbuot na sunod nga mga inadlaw magkahimo naman kita sa video presentation nga makahatag sa aton duga nga pagtuo sa aton nga Ginoo. Sa pagtapos ini magapangamuyo kita, makagagawa mo Dios salamat sa imo kaayo nga sa diyan gintagaan mo kami sa kigyunan nga makatuon sa imo kamatuoran. Kag sa mga history nga sa diin Ginoo nang panamon kung diin nagumpisa ining ginatawag nga All Souls Day. Kag kabay pa Ginoo nga ikaw magpangamaayo sa amon tanan sini nga tion nga sa diin ang amon nang ginosundon ikaw kag hindi ang mga pagtulunan kag mga pagsulundan sang tao. Kag sa imo natugyan namon ang tanan, patawara kami sa amon mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo nga salamat sa pag-upo diri sa programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Inyo alagad Brother Gisrael Kiyong sa ngalan ni Brother John Villanueva nagabilin kami sang isa kalambalanam na kung kita lang nakabalo sang kamatuoran. Hindi gid ikaw madayaan. God bless us all.